Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Radio Philippine Standard Time, 1:34. Ang oras ginadulong sa inyo sang Skent Mark.
Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Ngayon pa po na naman sa ating mga palanggang mga kalamati. Yes, ng ating pa po na musta sa inyo sa karoon yung weekend. Siyempre, Tito Wilma, Sabado subong nga adlaw. Setiembre 12, di ba? Setiembre 12, tuig 2020. Na wala lang napakta, nagsugod kita sa Setiembre 1, ano lang tuman. Subong kita 12 na, okay lang na, Tito Wilma. Pero ang ito man pagpangabusto sa inyo, dira tanan, nakapaniyaga na, nakapahulo, pahuway na, sa mga hilimuson dira. Mga anak, kamusta ka mo dira upod kay mama? Upod kay tita, kay lola, kay lolo dira? Ha? Ang ito lang pagpangamusta dira iya sa inyo tanan. Kung nakapaniyaga na, relax. Ha? Basta tapos ng mga tanan niya mga hilimuson, tapos ng mga ulubrahon, pulo pahuway, syempre, ang mga mahuyang-huyang na diraiyas ang hawak kag mga batiis. Pungko na nakamagpusing, diba? Pungko kag magpusing, magsulusandig, magpatong sa mga batiis, kag mag-relax-relax, pakunay-tunay, patunaw-tunaw, kag bantay naman kung ano makita sa ilang mga mata, kag magpangayo, kag, ano pa gani, kung ano ang mabatian, reklamo na naman. Ay, mga young at hearts, yes, ito nila mga elders. Hi, how are you? Kamusta? Lingawon ka na lang ang inyong mga kauganingon. So, tungod siling aton ginapangatubang nga pandemic sa karon, gani relax ka mo dira. Si padayon man kami Tito Wilma, gani nga nagasunod kag nagapamati sang ginahambal sa amon para bala nga makalagaw-lagaw man kami kay ang ginakalisdan kid sang aton sa mga elders, syempre. Ang pagsimba sa Domingo nga adlaw. Adlaw sang pagpasalamat sa bilog nga semana nga blessings na mahatag sa aton sa mahal nga Dios, si hindi pa kagwa amo ginahibubunot naka-intindi mahal nga Dios sa atong sitwasyon. Dira sa aton sulod sang panimalay, dira na lang kita magpangamuyo, buwat upod sa aton pamilya, or if not, kung gusto gid ninyo, bisan ano nga klase nga relihiyon, ha? Na, di ba? Pwede kita kon misa sa mga Katoliko, damo da sa social media, damo da sa YouTube, ara man sa Facebook, may mga Facebook live, may mga online mass, o kundi ka mga parokya, may ara nga mga parish priest nga nagapatigayon sang ila sini misa every Sunday, ara gani every day. Pero sa amon sa may bata sa Our Lady of Lourdes Parish, ang amon si Father Jasmar Manato, nagapatigayon gina siya misa every 6:30 p.m. Gina online nag ina kag inang 10 Hail Marys every 12 noon. Yes, kung mabudlayan kamo, no? Kag kung gusto ni ninyo gid, pwede, na? Wala na imposible sa karon. Sa social media, kadamo sa mga ginapang-post dira nga gusto ko ninyo makaupod siya online. Misa, preaching sa iban iya nga mga relihiyon, di ba? Araman nakita naton may naka-online man. Pwede lang anay ka mo mag-inokdanay. Or if not, pwede man inyong mga pastor, di ba? Pwede man na sila makawali. Ara man ka mo naka-online. Ara, pwede via Zoom, via Vidmex, di ba? Pwede yan. So, likawan sa lang anay ang mass gathering. Para nga madasig ang pag-contain or madasig ang kaginhagan, pagtakdak sa paglaptap ng COVID-19. Mangin masunulun doon, anay kita. Mga senior citizen, mga young at heart, relax ang mga puso nyo. Kung pwede, kung mag-upod man ka mo sa misa, pwede man ka mo makaupod dira sa mga responses, di ba? Samtang nagakantaman, pwede man kita makaupod sina, di ba? Pwede na ito, let's say, kung wala ka mo dira iPad or cellphone or computer, kung mag-online ka mo, ang kung may iPad, patong nyo lang na sa altar ninyo. Di ba, bisan cellphone, pwede ninyo mapatong sa altar ninyo. Kag padra ka mo magpungko, kag patunugon lang ang volume. Tanan kita makaupod sa pagpangamuyo every Sunday.
Hindi una ton ina. Yupod na tong mga kabataan. Kag pwede naman ka, pili dira. May ara dira time nga alas 6, may ara na nag-online sa pagmisa. Alas 7, may ara na pag alas 8, pwede na sa Diocese of Bacolod din sa San Sebastian Cathedral, ang atong sining obispo, di ba? Si Bishop Buzon. Pag alas 9, may ara naman. Kung ara, anong oras man dira sa inyo parokya? Kadamo, o may ara man gani, Manila Cathedral, ang adsong Bacolod, pwede kay tiari kita sa Bacolod. Kag kung diin man ka mga parokya, may ara gid. Kaya wala man, ang aton mga kapanian nagauntat na sa pagpangita sang paagi kung paano sila makapadayon. Paano sila makapadayon sa pagserbisyo sa mga tumuluo. Amo man ina hindi lang ang simbahan Katoliko, di ba? Katolika. Kundi ang iban man nga mga relihiyon. Nagapangita man sila paagi nga ma-reach out man nilang ilang mga faithfuls. Siyempre, himuon na ito inatanan. Kaya ang pagpangamuyo kung madamo kita, yes, mabaskog ang atong dating kay Lord. Di ba na? Yes, kag sa sining pandemic na ginatubang na itong subong, hugot na gid, wala labot hugot nga kinanglan nga mag-isa kita, hugot gid ang pagkaptanay naton paagi sa atong pagpangamuyo, kasi din pangamuyo ay naton ang mga kauturan naton nga infected sa coronavirus nga ini, di ba? Kinanglan buligan naton ang pagpangamuyo para nga madasig ang ila sa recovery. Ipangamuyo may naton ang aton mga front kag backliners, tanan kid. Ang mga opisyal sa atong gobyerno, iupod naton sila sa pagpangamuyo para nga mahatagan sila sa maayong nga lawas, mabaskog nga lawas, para nga makapadayon man sila sa pagserbisyo sa aton. Tungod kita iya nagahulat sa epekto sang ilaman pagpangabudlay. Buot silingon ang aton mabulig sa ila nga suporta, ang pagpangamuyo kag ang pagsunod sang mga health protocols nga magkapaayo sa tagtanaton ka kaugalingon kag ang mga restrictions buot silingon ina mga restrictions nga ina ang mga dapat naton himuon kag hindi naton dapat himuon. Hindi ta magwa sa balahin. Stay home para nga stay healthy kita and be happy upod sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sabado subong, Domingo buwas nga adlaw, diri sa siyudad sa Bacolod, as we know, di ba, ang tatlo ka mga dalagko nga merkado serado. Lockdown ginaiyang tatlo ka mga merkado kay nga ati every Sunday, di ba, ginapatigayon ang disinfection sa tatlo ka mga merkado. Di wala movement buwas. Kaya mapahimulong kita upod sa aton pamilya. Kag kung ano na lang ang masaluhay na ito sa aton tag sa kalamesa, pamahaw, panyaga, panyapon, snacks, mga in-between na snacks. Kung wala kada sa may natipon, pwede man kung anong ara lang, kung may saging kag kamote, dira, di ba? Kamuti kahoy. Ano, imagine ko, alam pa sa aming ligad na adlaw, ang kamuti kahoy, ang kasava, 5 nami, 5 man. Bisan 4-5 na kami lang, isa ka kilo lang kudkuron mo, na? Imoon mo po ito ng son, istorya naman si Tita Wilma, okay lang na anay, bisan makadali, no? Sabay man subong adlaw, na? Puto lang son, or alupi, nga kamuti kahoy. If not sumanon, ang kamuti kahoy, di ba? Katilaw na kamusan suman yung kamuti kahoy, dasun may hindi na butang na butong. Alupi ni atawin may butong, nan. Hindi gani, kung kabalo ka mong himo ka sour cake. Kaya pus man na ka sour cake, di ba? Kudkuron kag pugaan, dasun nang ibasa mo na gata. Kung way gata, evaporated milk, di ba? Dasun condensed milk, o mix mo, dasun may butter, dabi, or mahal-mahal ang butter, margarine. I-mix mo lang na. O paano bitito we? Kasi wala kami yung tawi oven, hapos bala. Kaya lang kamo dabi container nga pwede mabutangan. Pagkatapos kung may kalaha kamo dira, sakluban. Ara lang yan pwede kayo oven man na. Basta silado. Or pwede man gani steam na i-steam nyo lang siya. Na pagkatapos ang topping, himuon nyo lang na iya. Caramelize lang kamo dira sa something mo tamis. Caramelize kamo da brown sugar. Nag-istorya nga niya si Tita We. Hindi nalingaw ko lang kamo. Ay kinanglan, bisan sa 24 oras sang atong kabuhi adlaw-adlaw. Makapasalamat kita sa mahal nga Dios. Sa 24 oras sang atong kabuhi adlaw-adlaw, hindi lang pulos sa COVID or pandemic, coronavirus ang atong sinumament sa COVID-19, Kag baghagi kita pinalibog
divert kita sa bisan sila lang gid iya ka inoras. Pero abi ninyo na subo-subuan lang ko, no? Kay ti kadamo nagyed sang atong sini mga infected na sang COVID-19. Karon ta na lang natapuso na pala makawon ta tawi. So tala iba no, nagating mo yung hingagaw pa wala sa kainom tubig tapos niyaga na. Ano infected sa COVID-19, refresh lang ni tawi kagamay. Ti kahapon hindi man kita makapasalamat kay nagnubo-nubo ang pag-unga kaso. Hindi na nato niya pagpasalamatan as long nga mannubo nga wala nagyed sang kaso adlaw-adlaw. Pasalamat kita gamay tungod na buhin-buhin ng sobra shin adlaw-adlaw. Sobra isa kagatos adlaw-adlaw nga nagadugang sa infected cases naton. 86 ang nagdugang bag-o pero taas gihapon. Kaya nga as kabugusan diri sa siyudad sa Bacolod naglabot na sa 2,357 ang kaso sa Bacolod. Kag may 5 na nga napatay. Diba, Tita Wilma? Kag sa probinsya sa ato, sa probinsya naton, Negros Occidental. 73 ang bago nga kaso kahapon. So, suma total, may 1,753 kita ka kaso. May 3 ka napatay sa update kahapon. Kasi Bacolod dyan, 5 mo, no? Okay, sa bugos naman ng Pilipinas, may 252,964 na ang infected sa COVID-19. Now, dali sa atin sa Punsod, Pilipinas, kag, yes, ang active cases is 62,250. Kag, hindi ka naman kunggan kay nagasaka, halin sa idalong, paibabaw, sa bugos nga kalibutan, nagasaka man. Diba? 28 million, imagine, no? 28 million mag-28 million at 656 years, 122 ang nagkalatapikan or nalatnan sining COVID-19 ni ina. Masubog ito ang mga nagkakadula na mga ano, ang mga kabisi. Kag masubo pag yan, dito Wilma. Nasubuan gid ko na basahin mo lang natin kaina, kag nabatian man natin gani. Nga sa Cardinal Luis Antonio Tagle nag-positive sa COVID-19, nagakasubo kita na natural lang na nga mga reaction, di ba? Natural lang ina nga reaction. Pero kung sa itong pamilya, hindi kita dapat man magkahadlok. Bisan mismo sa itong kaugalingon, ako yung gina-encourage, kung ginapabaskog, kung ang mga itong pasyente, nga kinahanglan magpakabakod ka na. Kinahanglan maging optimistic ikaw. Himuan lang sa ang mga dapat himuon. Kaya nga magbaskog lawas mo, resistensyado ka na. Wala daon sa coronavirus. Di ba? Yes. Nagpositibo sa COVID-19 si Cardinal Luis Antonio Tagle. Kag-ina siyempre gin-confirman pagi sa website sa The Vatican. Kag suno sa The Vatican, nagpositibo, nagpositive sa COVID-19 ang kardinal. Sa nag-abot siya sa Webes diri sa Pilipinas. Pero wala man siya sinabaysagan na mga symptoms. So, both silingon asymptomatic si Tagle. Kag karon siyempre, quarantine siya. Kag confirman sa news service sa Catholic Bishop's Conference of the Philippines o Consider City ang ininga report. And kaya ang statement tuwaging pagwaging poster sa BCP News, nagasiling nga Cardinal Luis Antonio Tagle test positive for coronavirus upon his arrival in Manila yesterday. That was kahapon mo. Vatican News reported he is asymptomatic and in quarantine. Amo na habang sa Vatican News na ginamonitor na nila man ang mga, nakasalamuha pa ni Tagle. Na-meet niya, pag-abot niya, na sino mga kasubilano niya kami kaupod niya, yan. Kagkaroon, kabaluman kita nga si Tagle, nag-serve bilang prefect of the congregation for the new evangelization of people dito iya sa Vatican. Bugal na ito nila nga mga Pinoy
nga mga Filipino Catholics nga may isa ka Pinoy iya nga ara sa Vatican subong hatagan posisyon, di ba? Okay, Tito Wilma, kag prayer ginaton hindi lang para sa iya, no? Kay ti kung pwede lang niya kita nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, maupod kita sa mangin isa kita nga warrior of prayers para sa itong mga patients, sa itong sa mga infected sa coronavirus. Himuon naton ina listen by heart, hindi gid sila nga presentar ka gid nga amo kani pakita mo gid kay ipahibalo sa bilong kalibutan. No. This was in by heart. By heart himuon mo nga isa ikaw ka warrior sa pagpangamuyo para sa itong mga kauturan iya nga natapikan sang COVID-19. Ari pa gid masubukan na siklatan ko bala, na? Isa ka eskwelahan, isa ini ka private school. Isa ka private school. Nagsugod sila klase sa Kawayan City. Ariyo. Kasi actually, basya ka sa kasugtanan sa Pilipinas. Kesang ADB. Sorry. Na-ano to siya dito Wilma. Na-confirm. Siya. Bisa akong panulo kay ina mo. Naapektuhan sa COVID-19 ang isa ka estudyante. Kaya nga, before sila, sa karon, I'm sorry again, ginapatigayon subong sa City Health Office sa Kawayan City ang contact tracing. Di ng Kawayan City, dire sa atong si Banwa, di ang Kawayan, di pero hindi dire. Siyudad iya sa Kawayan sa probinsya sa Isabela. So, nagpadayon sila subong sa contact tracing kay na may isa iya ka estudyante, may isa ka estudyante sa private school ang nag-positive sa COVID-19. Paano? Paano? Ariyo, sa advice ng Cagayan Public Information Office sa ilang social media account, ginhambal nila nga may estudyante nga nagkadto sa eskwelahan, kay tiniara sila face-to-face classes mo sa ilang school. Upod niya sa isa ka classroom, 44 ka mga estudyante, ti ika 45 sa iya. Buti nga may physical classes siya, face-to-face classes nga natabo dito iya sa may Kawayan City sa may Isabela. Last week ina, so na-confirm nga positive sa virus ang estudyante kay nagwa ang resulta sa niya swab test. Sinigid lang ang adlaw Sabado. Karon, ang estudyante direkta nga, of course, nakaupod man ang isa ka empleyado sa City Hall kag natapikan man nalatnan man sa COVID-19. Kag ara 33 ka tawo man sa karon ang ginapaidalom sa swab test bangod sa direct contact sa sini nga estudyante. Sinsaron mo lang na pero abi ninyo kung ano na ang school subong ti untat gin pauntat sila na hindi kay nga private school sila mo actually kay inaiya gin tugya naman na iya sang CHED sang DepEd sa administration. So wait and see kita kung ano mga desisyon para dira. Pero suspended ang klase dito sa may Kawayan City sa sinang certain school, private school dito iya sa may Kawayan City sa probinsya sa Isabela. Okay, Tito Wilma, 1:58. Action Radio Philippine Standard Time. Pero isang pa may ariyan ko nga nasiplatan karon na sa muro na ako na mencionar. Kaya na may ara na lang effective kuno mo nga COVID test sa mga baby naman. Kung paano ihatag ko lang na sa inyo. Pero hindi nga huwag taanay ka mo kinantisik-tisik tanay gamay. Ang aton matakong nga lalantunon halin kay Lynette Inventor.
bituin sa langit at mga kathanang isip ay hindi sapat upang mabuhay ang daigdig. Ang magagandang tanawin at mga tulang malalim kukulangin din upang tayo aaliwin. Aanin ang kayamanang di madadala, aanin ang kagandahang pansamantala. Ang katahimikan mo ay may magagawa upang ihayag ang nadarama. Salamat musika, lahat ng panahon maaasahan ka. Salamat musika, itong munting mundo ay napapasigla. Salamat musika, lahat ng panahon maaasahan ka. Salamat musika, itong munting mundo ay napapasigla. Salamat musika. Salamat. Okay, salamat musika from the Net Inventor para man sa ilang mga transistor radio. Sa mga nagapod sa ito, 24 kilohertz. And of course, sa nagapod man sa ito sa FB Live. Kamusta lang sa inyo? Kaga magluwas man sila Tita Wilma. Sa ito naman, sa Facebook page, sa ating Facebook Live, siyempre, Action Radio Bacolod, 684. Kaga ara din naman, sana ang bali na ito every day ang atong mga updated reports nga nagkatabo adlaw-adlaw. Yes, makita ninyo sa atong Facebook page. Kaya sa tanan natin ng mga natipo naman ng mga balita, ara lang sa among website. Pwede ka mo dira magka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Diba, Tita We? Kaya hindi lang na ara pagid sa aton nga sa aton na. Ara sa YouTube kung gusto ninyo. Mag-off the night kita sa YouTube. Pangitaon lang ninyo dira ay Action Radio Bacolod of the night kita. Ganyan, relax lang. Si Tita Will mamagabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercial. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon man si Tito Wilma sa pagpangilagad sa This Is My Life. Pero nga ito na Dr. Pinoy, yes, Dr. Pinoy. Subong Sabado, September 12. Oy, buwas bala, pahalumdong nalipat ko kaina. Pahalumdong sa mga apo. Happy Grandparents Day para sa itong mga lola kag lolo. Buwas nga lao. Dumdumon pa gina sila. Happy Grandparents Day, bot silingon. Happy Grandparents Day. Lola kag lolo, adlaw ninyo. Kung hindi man sa kung ano dumduman nyo lang na sabisan ano lang na pamahawon buwas. Ang celebrate ninyo kay malipay din na siya. Na? Malipay din na si Lola. Malipay din na si Lolo ba ho? Tawi ho. Isakto ginaiya. Bisan sa gamay, tagaan ka lang kamutisda mga anak. Sa gamay na bagay, malipay yung din na si Lola or si Lolo. Kaya abi ninyo, sensitive na sila ya, di ba? Pero ari ay, ang akong tupiko subong sa mga lola. Kamalagi kita sa mga lola, di ba? Mga apo, pamate. Mga lola, paglaghong lang kamo da karon.
Tagong lang kami kakag kumuri nyo lang si Tita We. Hindi ka mo kumporne sa ginahambal ko. Kung tuod, hindi, ha? Pero, apo, hinahanglan mo pa mo ka na. Hindi pa tayo lagi mo, no? Wala pa tabi apo mo, pa mo ka na. Hindi. Pero, mga apo, pamati, hinahanglan. Kita ko yung itsura ni Lula sa FB Live, oh. Kinahanglan na hibaluan mo kung paano mo mabaton ang pagka-nagger ni Lola. Ha? Nagger ni Lola, hindi necessarily nagger, pero kaano, gino kontrabida si Lola, ha? O, hindi, kaya may aragi niya mga Lola na ginabantayan ang hulag sang apo mo, no? Di ba? Sana na lang, makita. Oh, kumintaran, di ba? Tanan na makita, bisan ano lang nga bagay. Di ka naman makanto. Ano oras ka naman nag-abot? Di na, sinupod mo. Amo na bala? Tanawa ba lang imo pang-istiho? Ano nga? Kalipot-lipot sa emosyon? Nan! Oh, sus ang mga apo na, gapudag-pudag. Pero may mga apo na may nanggaon. Kabalo na sila magsabat, hindi maka-offend. Hindi makapalain sa buot ni Lola. Di ba? Makasiling lang si Tawe ba, dan nagaka-eritar, si Lula sa pagpumati. Tawe daw kami dayang imo nga topiko subong. Hindi, ari mga apo, kinanglan lingawon ninyo si Lola, kung may ara man ka mo makulit nga lolo, pero hindi niya tama si lolo mo, no? Kaya mga makulit nga lolo, pero lain ang mga lola. Kasi lain man ang mga nanay. Ari mga apo, may pila lang ka mga tips nga, ma-share man sa inyo para nga mabuligan ikaw, nga mangin pasensyosa, nga mangin pasensyosa, mahinangsanon, mahinanggaon, para sa inyo mga lola at lolo. Yan. Sabigon nyo na lang ang pagkomento o kung pagmuno, pagmuno ni lola sa inyo or ni lolo sa inyo. Isa ina ka makapaayo na amo lang na bala nga sa mo nasambal na bala ni Tita We nga sa tanan nga bagay mahimo tama lang in a nice way hindi mo offend sa katao so bisan sala bala na to nga sila naga-react kita nagatagito sa atong rason pero sa nami nga pamaagi nga hindi magsakit ang ilabuot namo na bala pero hindi tanan nga tion mga apo di ba kaya ang tanan ano gani ang tanan Tita We may hangganan di ba ne kaya kaya mo lang at sa masarangan mo, okay, ginaiyak. Permi, kaya ginakumintahan ni Lola kang lolo mo, ha? Either lang ha, either si Lola or Lolo, nga, kadahulag mo. Tapos daw, ikaw lang niya, pero nakita, ha? Masiling sa, amo na ka pala tulog si imo, lang tawag lang sura mo, ayaw lang tawalawas mo, kaya palakaon sa imo, katabok-tabok ikaw naman niya, wala ka na yun nagkasaon, kaya hala, ang in-L na lang yung imo, ang bag-o, gali subong, ano to ba yung hambal nila man? Nalipat naman po, na? The of duty, ano pa man? Oo, yan mo na gina-enjoyan yung subong, di ba? Sige, dira ka na lang sa cellphone mo, dira ka na lang sa game, yung lang kami itura mo, kapag nangalong ng imo mo ta, kanyuhan nyo sa imo, na mo na, kana na lang makita ni Lola. Permi na, isa ko matulog sa imo, permi lang nagalungong iya mata. Hay, oo. Ang himuon mo, kung ano makomento niya sa imo, hindi ka na lang mag-react. Kundi, ihuman mo siya kag kiay-kiayan, or ang gaan-gaon. Kung ka isa, kung naginakaon ka, hungitungitan mo siya, o wala, gusto mo ni, muna bala sila, jutay lang ang happy na sila. Siguruhon nyo man, nga pag-abot ninyo, kita nga mga kabataan, di na pag-include nga ang kaugalingon sila tawid, kasi hindi ka na bata, hindi ka na, kami mga kabataan, hindi nyo gipagdulaan ang maayong na value sa inyo. Bisan ano ka moderno, ano ka advance sa inyo kalibutan subok, ipakita nyo sa gihapon ang pagrespeto sa mga magulang sa inyo, sa mga may edad sa inyo, sa inyo mga lola at mga lolo, tita or tito's mama or papa, respeto, ipakita dyan. Bisan masiling ka na sila dungol kaya, sa lawayon ka, mo ginahimo mo yan. Basta ang pagrespeto, ara gihapon, love ka gihapon. Ang pagkamainang daon, ang pagkamadinungdumon. Kag kabalugin maghambal, sorry, no, thank you,
kinahanglan importante na mag-abot. Lola, good morning. Lola, good afternoon. Lola, good evening. La, bless ko, di. Magsinig pa rin sa lola ko. Gabi ka na nag-abot. Bless ka pa. Oy, kagwa pa kay lola. Ay, alam, magpangasig ka. Wala na namin, hindi ko magpangasig sa inyo. Namin, pag ikaw magsunog sa inyo, do pa rin yun, ang kilala ko. Na mo na, no? Nan. Kaya ina, isa sa pamaagi sa pag-angga sa atong sinimao. Ano ba lang ito? Nga paghambal sa iya kung kaisa. Paagi sa pag-angga-angga. May dala ko sa imo, ano na? Kasami ko na, ano na? Arilaw, may hukuma lang na siya. Yan. Tagtandaan nyo lang mga anak. Yan, ato mga lola kag lolo, nagagulang, kag nagamat-amat na sila, balik sa pagkabata-bata. Basta yung bata-bata nyo karon, mamaling hawak pa na dayo. Bata-bata nyo karon, mga gasiga pa ng mata, gatagang silay. Oy, ang lang din ang kulang kay nga, lola kag lola, kuon nyo man kag sa hindi, may ara na kamong kaisa nga mabadsyagan nga, may pagka-KSP ka mo, kulang sa atensyon. So mga anak, mga upo, kinanglan paminsaron nyo, gid ina perme, ha? Okay? Kag paminsaron nyo kung ano gid balak, no? Pinsaran nyo balak, ano gid ang batasan ni lola man, ni lolo man, amo gid na saya. Halinsang una, mama, papa, amo gid na si lola ka, or si lulu, halinsang una, amo gid na iya ka, amo na. Para at least may idea man ka mo, kag kabalo ka mo kung ano ang inyong himuon para sa ilan. Yan. Kag isa pa din, kung ginamuno ka, kung hindi niya nananian, let's say kung gimuno ka, gintalikdan mo siya, o gintalikdan mo ang pagkaon, excuse lang po, sorry lang na. Kaya balaan mo sila yan, gusto na nila, maayo nga pamatasan na himuon. Pero ang abinin yung mga anak, insakto na. Yan. Kaya sa ila, masiling niya mga sinanguna na natin na titawe, kamuya titawe, madala na kamuya, kaya muna inyo namuklantahan. Pero abi bala ninyo mga anak, dalayawang ina na hilimuon. Kung sa tiyon sa pagkaon, dululungan sa pagkaon, kaya mananotisyahan kita subong, kung magkaon, di ba? Kung magkaon, mansig-mansig kaon, karon lang kuya magkaon ay, karon lang kuya tayo, na-enjoy pa ko, di karon na lang, una lang ka magkaon, kaya yung isa natakaan ng iloy, natakaan ng amay, sila na lang mauna kaon. Kung sino may gano'n magkaon, basta ang pagkaon na sa lamisa. Wala na. Unlike nga, bisan jutay lang ang pagkaon na sa lamisa. Kung nag-ainok doon ay tanan, ang pagpangamuyo sa pagpasalamat sa pagkaon na ginasaluhan, hindi ka mo kung bisa magpati, maigo man, pamistong man ka mo. Diba? Ang mga punto sa mga lola na gusto nila dalon ninyo sa inyo man pagdako at pagpangabuhi sa ODP. Mga maayong mga batasan bala. Yan. Ara pa din. Batunon nyo pag ang hinahatag nila nga responsibilidad sa inyo. Kang masiling irresponsable, kaya ka bala tuto mo, irresponsable sa imo, ginakambalan ka, nga imo inuba, dito mo ibutang sa laguan, pag uba, piuro ka butang sa laguan, okay na. Pero hindi, pag uba, pasunod. Ara dang medyas, ara dang shorts, ara dang brief, ara dang t-shirt, dara lang. Sa salog, siyempre, kabalo ka mo bala sa mga lola? Forte na bala sa ila ka mga bititulosa. Kaya nga sila yung nga daan makitid sa ila ka umilingon. Aw na siling naton, nga gusto na nila, well-organized ang tanan. Amo na ang isa sa mga rason na makita naton nga kada hulag ninyo may komento din sila. Kaya gusto nila, maging maayo ka mga bata sa Olympics, sa inyo man pagpangabuhi. Dugang-dugangan niyo pag ay inyo pasensya kag paghanop. Kung makadilis mayana kag kung makaunugot na gid, ang ginahimo ni lola or ni lolo. Kapin pa sa nahambal na naton nga mag-sleeveless, pagkatapos gagwa ang pusod, pagkatapos nagka-skinny, nagka-jeans, nan! Muno, di ka rin makadto. Di ka rin makadto. O ginapakitaan mo, isang bilumong lahat, ginalagdan mo, inahan. May ara na amo sina. Kaya nga, para sa ila, dapat ang lawas halungan. Kinanglan i-reserve. Kabalo ka naman sa ila. Okay lang na yatin. Kasi, amo na ning trending, subong la. Paamo ka na. Amo na ning trending, subong la. Gani kinanglan, go with the flow, man balalahaw. Abi nyo, tagaan nyo lang sa ideya. Tagaan nyo sa balilipstick or kung kaisa, wala ka maubrahon.
sila. Tapos siya bala paligo, lipstick siya bala, butangi siya bala eyebrow, kuhiti bala sa lapis, iyak silay, pagkatapos bala ilis to bala, patusarin niya siya bala music, pasautot. For sure, malipay kid si Lola. Hindi din magdumot, hindi din magtago sa kalain sa buot kay Lola o kay Lola kay Lolo. Kay abi ninyo, tuod lang, kung maglain ng inyo buot, ang ilabot nagasakit man na. Kay sila, ya abi ninyo, mga kid na sila, awayo nila kamo, sa inyo, taguon nyo gina, sa ila, paway na. Mapatawad na nila, malipatan na nila, masilin sila, wala na ko. Tungtuling apo ko nga si Inday, nga ginalabayan lang nila. Kung ay ginasapak ang hambal ko, masihambal man ang iloy. Kaya paano, ginaway mo siya. Wala ko yung away. Ano nan? Kaya nga, kung makahambal na sila sa ila, wala na lang na. Mga apuhan, kaya nga, tandaan nyo, sa ulihi ba lang, naggalakat ang inadlaw, ang binulan, tinuig, diin man kita mapadulong, manging lola, kaglolo man kita sa ulihi. Kung singgitan niya gani ka, okay lang na, makailiritar na gina iya, di ba? Pero kamo nga mga kabataan, kamo ang mag-intindi kang inyo mga tigulang. Istorya lang si Lola. Abi niyo, napangita na sila attention. Kaya nahambal ko na kaina, mga KFC na ang mga lola kag lolo naton. Kaya nga, busy na tanan ang lola, ang mama, ang papa, mga tita kag titos, mga apo, kamo na lang maghatag sang dugang atensyon para sa inyo mga lolo. Pero po, lola kag lolo. Di ba? Kaya kinanglan, may something na himuon para buwan. Kaya sabay duman subong mo. Although nga kita tanan sa balay, di kan magtipon lang. Ikot-ikutan nyo lang na si Lola sa hapon, kagtipunan, program-program ko mo daw. So, sa naman sa OT si Lola, kantahan si Lola, doon sa uli si Lola naman ang paso. Ay, na-enjoy na siya. Para na kamusta mo siya ihatag sa iya. Kung wala na, bisa na mga bulak, yan na tipon-tipuno ninyo kang i-offer sa iya, na mga program-program ka mga kapos sulod sa balay, ma-enjoy si Lola, kag si Lolo. Hindi pagtagaan sang kaakig kag kalain sang buot si Lola, hindi magtago sang kaakig kag pagdumot kay Lola, kay sila ang mga lola kag lolo na mapinalanggaon para sa inyo. Sobra para sila magpalangga sang ginikanan ninyo. So, tuod lang, bantayin niyo kung maginikanan ka mo. Grandparents Day buwan, so happy Grandparents Day para sa mga lola kag lolo. Di ba, Tita Wilma? Buwak nga adlaw sa nahambal na naton. Kabalo naman kita na TN Pilipinas, kabahin sa Miluga Kalibutan, na tanan, nagaupod ban kita sa selebrasyon sina. Kadamo sa mga pamilya mga Pilipino na very close gibiya sa tagsa-tagsa. Di ba? Puwarti ang atong koneksyon sa isa kag isa mo sa magpamilya. Ginatagaan sa respeto ang mga tigulang. Ginarespeto sa mga kabataan ng miyembro sang pamilya ang ilang katigulangan. Na amo ang kuhaan, kaya ginatunan nila sa mga ayong mga pamatasan, ginapangayuan nila advice, gikan man halin man sa ilang mga eksperyensya, pagkaya sa mga lalaki, paano magpangaluyag man, hindi balanan. So, preparar natin ako na makapahalipay kay Lola, kay Lolo, bisan sa magamay lang nga bagay. So, sa tanan nga Lola kay Lolo, happy Grandparents Day, harabwas. Ari gusto ko ni ipabati man sa inyo nga ang bahanon. Lola kag Lolo! Kag Lolo!
Modo na lingaw man ko masiling nga sila sa FB Live nga nung ginakidol-kido na ni Tito Weman, hindi ka na namian ko na mamati pa rin sa atin mga lola kag mga lolo, no? Ang tigulang, ang tigulang, bisag bako, di ba bisan budlay sa inyo mga lola kag maglola, mga lola kag lolo magul nagatinguha gid nga magtindog kag mag-CI-CI ala pagkatapos magreklamo sang inyo sini mga katulanan mga joints amo gina kay nagagulang ang lawas pero balatsagon kag pamensaron hidden sa gihapon ako anyo di ba mo nang kamayturan lola kag lolo well anyway sa inyo mga lola kag lolo happy grandparents day para buwan enjoy yung po ng pamilya sa simple lang sa pihak sang ginatubang naton sa karon nga pandemic di ba sa pihak sang COVID-19 kinanglan man pahalip-hayo na doon si Lola kag si Lolo. Dira sa sulod ng ating panimalay. And muon ta, magreklamo sila. Abay, sakita nga ako na, wag kag tuwag kag akong likod. Banyusan nyo lang, san panyawan nila naman to. Ngayon, siyempre, produkto sa Said Pharma, magkahaytag giyad, katawhay katapusan mga ini. Ang balik. Panamiyaw ko ang nai-settle sa FB Live. Salamat Anthony Jones, Tabulong, Havilio. Good afternoon. Thank you, Gid. Tita We, monitor lang ko di sa imo sa barangay na Yawan Kawayan. May yung supportive ko nga ka-energy president Dennis Richard Tibor Roma. Bow. Oo, halong-halong man ka mo. Enjoy. Amo lang na balaw. Do I, naku, gusto ikaw, Emma Bilaong, do I ko na gusto ikaw makita kay dugay na guro. Dugay ko na gusto ka makita kay kanabi sa tingwa salamat hehehe. Pero hope you won't mind to magwapa kapag tama kun ako makapagwapa sa mo. Wow, galing subong. Long vacation. Wala naga-report sa parlor kay lockdown ho, sad to hear that. Pagupahon mo ako here. Yes, salamat ko bago na ako here. Okay, thank you Emma Bilaon, kay John Ray Castañares. Update lang po kung extended po bang lockdown sa Bacolod City. Why man di lockdown sa Bacolod City? We are under MSCQ. Under MSCQ dito sa Bacolod. Inday Nilda Sigwan, say good afternoon sa mga lola kag lolo again. Happy Grandparents Day para buwas, no? Kag nakita, tagid ka sa FB's Queen. Kaya nanamian gid ko bisang tingog when the talk. God bless. Thank you, Miss Anne. Do wala na nagkakaon, amo tulo kay ina, ginamin mo. Mo nga mga anak mo. Okay lang na siya, Tito Wilma. Kag, syempre man, si kay Ronsky Dinoy. Sila thank you, Tito We. Ginagawin sila ang pamilya Dinoy. Halina kay Ronaldine. Okay. Kag, magluwasin na Tito Wilma. Pagid-o. Kay Nenny Malu, good afternoon, nag-upod na sa atin live, mayong hapon lang da. Kay Tuto Philip Ken Alonzagay. Tuto Philip Ken, di ka pa ya lolo, no? Hindi ka pa ya lolo, nan. Okay lang, yes, give ko magka-time, stand correction, MSCQ kali. Yes, MSCQ pa ta until September 30, pero bantayan lang natin, monitor lang kita kung may mga changes sa atong sa ni
estado ya sa quarantine paamo ka na bala. Kag mayong hapon galidanay kay Arlidan McCoy, good PM Tita We, monitor lang ko di sa Sumag, tamyaw kulang sila mga pamatikid kada adlaw. And Mark Hilita, hello Tita Wilma, watching from Bago City, Limbo. Good afternoon. Asa may purok Limbo sa Bago City. Kanday nining mugar dira mayong hapon lang sa inyo. A good PM, Tita Wilma Paniagata, Christopher Corsiga Masmela, kay Cathy Veer. Good PM, Tita We. Melili Oligo, Tawe, live naman sa program With Us Is My Life, Mr. Milili Oligo. Boy Bolivar, good PM. Monitor lang ko di sa Barangay Sumag. Damo gid mga listeners sa Sumag. Mayong hapon lang na sa inyo tanan. Miss Jane Gonzalez Concepcion. Miss Jane Alma na sa yatin mapro si Alma Gonzalez Posesyon. Sumag na. Si Miss Jane Candido. Upod kay Nanay Pertnan. Mayong hapon, Miss We. Yes, Miss Lovely and Beautiful. Heaven, no? Mayong hapon. Watching from Kansas City, Eileen Valenzuela Hamison. Tita Wilma, pakigwit lang si Hernani Hamison kag Eileen Joy Hamison. Salamat, kid. Christmas na. Yes, the spirit of Christmas is there. O galing kay nagatublag sa aton. Amo ang pandemic, ang coronavirus. Pero ang espiritu yaara. Gina Rival, Pilayo, mayong hapon, Tita We, musta na? Miss you so much. Okay lang gid si Tita Wilma. Salamat gid. Okay. Mayong hapon, Tita Wilma, kag Action Radio, God bless, from Lloyd Hipolani Bituon. Salamat gid. Kay Mary Chris Peralta Perido, as taga-sumagmanta, Pagwid Peralta and Perido family. Salamat, Mary Chris. Inday Jean Officer. Inday Jean Officer, salamat. Good morning. Good afternoon, Tita We. Monitoring always. God bless us and keep safe. Mary Chris Peralta Perido, good PM. Yes, ara sila. Watching from Kandumaraw, Hinigaran. Stay safe always and God bless. At taga dira kay Kaliinday Maria Luz Grijaldo Makunat. Happy Saturday Action, Tito We. Good afternoon. Present always jump on the sa Salen Homes. Keep safe and God bless you, Tito We. Likewise, ma'am. Siling naman sa isa. Tita, suman lang please. Ano nga suman? Kamuti kahoy? Kaya daw mo tumatatapi ko kaina. Mangita kita kamuti kahoy kag magsuman sa kamuti kahoy. Magkapoy lang ang maglugay pero manamit ka unon ba nga mga anak mo. Good afternoon, Tita We. Monitor lang kami din sa Sitio Lupa. Yes, Remar Hicano. Yes, Grace Foss. Good morning, Tito Wilma and Action Radio. Happy birthday sa amon ni sa inablios niya. Inday Chila Rose Cordero, Gilyang Emelson sa Bago City. Yes, best wishes, thanks, best regards. God bless, keep safe, kita tanan. Salamat man. Okay na Tita We, dugay, dali lang. Chona, Falinia. Yeah. Good PM, ginatuyo man ko sang kanta ba? God bless, keep safe. Gintuyo kagyan. Ma'am Elizabeth Malaki Gamala. Good afternoon, Ma'am Will. Monitoring your program. Keep safe, God bless. Take care always. Hasta lang kita diraanay. Balikan ko na karon ang event pag inaton nga greetings. Okay? Surgeon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27 na nga. Yes, Tita Wilma. Sa iTunes ni dali gid lang ang aton anay tawe nga Dr. Alfred
Tapos sa guron, Tapos patubuon, kag-ara lang sa ugsara naton. Different colors nami silang tawon. Very colorful. May ano kami matahong pangadalagita. Hindi naman nami tulukon. Nakabakod pa na sa mga katulanan, effective pa din sa anti-aging. Anti-aging agents siya mo, no? Ang Cosmos. Siyempre sa paglakat-lakat, pwede maglagaw-lagaw kita kada po sa kilidala sa mga park bala, mga park di jet effect. Damo ka na makita. Kay sigma lang siya ng mga liso niya na sa tunga, kung malaya na siya, may nubo na siya liwat. Kagamay lang din niya background. Ang word niya cosmos, from Greek word ina siya, cosmos, meaning beautiful. Yani ano man ang pinakamatapong sa tanan nga bulak, piling nila cosmos, piling nila. Pero ina tested and proven nga ang cosmos among pinaka-beautiful, pinakamatapong nga bulak. Amo na siling na mas bagay sa babae ang nami magforma kag may inner beauty tax. Kumbaga bala nami sa panulok pero wala namang pang matapong sa iya kinaugali ang cosmos. My beauty within. Mga siling nila. Amo na nga magka-attract siya sa panulukan sa mga tao. Yes na yes ni Kuno. Pero sa Malaysia, tawag na sa iya ulam. Muna yung natumod yan sa magrupo. May grupo mo na sa mga traditional nga Malay na kag makabi Malay vegetables. Ginakaon nila hilaw. Ginakaon nila hilaw, ginaluto pero hindi gid nga tama gid kaluto. Sa Malaysia galing promote kang ilang Ministry of Health ang pagkaon sa ulam na ini. Ulam, amo ini siya ang cosmos. Sa idalom sa Malaysian Dietary Guidelines, kag ang cosmos ang isa sa makabig na ulam. Kaya ang ulam grupo ina siya sa mga traditional Malay vegetables. Kay sa patigay na pagtuon sa ila National Health and Nutrition Examination Survey, napamatudaan niya kung ginakaon ang hilaw or let's say salad, hilaw na sa aton utan, di ba? Ang grupo sinang ulam. Nagataas ang serum level sa mga vitamins. Pariusan vitamin C, E, and folic acid, ang beta-carotene, lycopene, na makita sa cosmos kag iban pag ginawa klase nga kaupod niya nga ginahimo na siya nga grupo sa mga veggies. Kahit gani, sa maluwas nga manamit, ang cosmos ginagamit man as medicinal herb, di ba? Ginapabaskog niya, ari siya mabuligan sa bulak nga cosmos. May nahimo lang, sadali lang din, no? Ginapabaskog niya ang aton sa blood circulation. Ginapabakod niya ang aton mga bones. Ginapanubo niya ang hilanat, ang kainiton sa lawas mo kung ito ang ginahilanat. Yes, ari pag yan. Anti-aging agent siya na bulong man ang cosmos sa mga infeksyon. Para Tita Wilma, no? Kag makuha may nato ina, kung kaunon ang dahon, ang bulak ng cosmos na kuha ka lang sila kadahon kag bulak, himuan mo salad, sure, masiling mo na nga cosmos is like a lady who is more than just a beauty. Ay gali, try nato na. Inato na share sa inyo sa sininga hapon. Gani, relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng sila ka mga commercial break. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Kinahanglan kwarta, Golden Sun Finance Corporation. Nagatanyag sang real estate. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play
naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Sa ito na mga kauturan nga nagapangita sa pinaka-effective, pinaka-mabasto nga classes ng food supplement at sa pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw. Okay? Yes, sa itong sa ni horoscope sa tanan nga mga nag-celebrate sa ilang ni birthday, happy birthday sa inyo. Na? Happy birthday karon iya nga adlaw September 12 tuig 2020. Ano Tita Wilma? Sa mga mag-asawa pagid nga nag-celebrate sa ilang wedding anniversary. Okay? Aha. O nawin ito ng zodiac sign ng Virgo, ang mga Virgo ang mga natawo Agosto 23, tugtog September 23. Ano man ang makita mo, o ano man ang makita nila sa imo pagkatawo, importante sa imo ang imo kinaiya. Nga amo lamang ang imo mapabugal sa ila. Kag isa pa ya Virgo, ang mga plano mo, kinahanglan aksyonan mo, para nakita mo ang maayon na resulta. Mga masuwati mo nga mga numero 22, 35, 53, 30, 41. Lucky color, tulip pink. Libra, ang mga Libra na netawo, October 24, September 24, October 23. Wow, mabasugin mo energy karon nga adlaw, na? Kag syempre, hipos lang pero ma-receive ina sang imo lawak. That's why nga, puwerte ang imo energy, mapag-stick ikaw. Kag may blessing ikaw na mabaton karon nga adlaw. Mga masuwati mo nga mga numero Libra, 23, 32, 12, 46, 16, 45. Lucky color, ruby red. Kadto kita sa zodiac sign na Scorpio. Ang mga Scorpio naman October 24, tugtog Nobyembre 22. About
anong unod sang penser mo. But anyway, ang imo imaginary subong, ang imo pagka-creative bala sa pagpanumdom, mapuslan mo gid na. So, kinahanglan ko na numan ang magasulod sa penser mo nga mga ideya, i-put in writing mo sunod sa horoscope mo kay mapuslan mo gid na sa pila ka adlaw nga makahatag sang kaayuhan sa imo. May ginapangabay mo palangga sa imo pasinsi. Mas wati mo nga mga numero 23, 26, 42, 13, 15, lucky color dollar green, kag sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21. Okay. Mag-recognize ikaw pang potential sa imo mga subordinates. I-recognize mo man ina. Mas focus man ikaw para mas maging productive ikaw sa imo trabaho. Mas wati mo nga mga numero Sagittarius 51, 15, 25, 53, kag 45. Lucky color, mango orange. Sa mga Capricorn, yes, ay mga Capricorn, amo ini mga nataon Disyembre 22, subto Enero 19, ang harmoniya sa imo balagsyagon, amo ang imo abilidad sa pag-control sa imo paminsaron kag balagsyagon sa imo isig kapareho. Be good sa ila Capricorn. Matuwati mo nga mga numero 35, 11, 45, 25, kag 52. Lucky color sapphire blue, kag sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao, Enero 20, to Pebrero 18, ara na sa imo ang tanan, Aquarius, para nga magpasalamat ka sa mahal nga Diyos. Sa tanan nga blessings nga imo na barton halin sa iyo. Maswerte mo nga mga numero 11, 35, 45, 51, kag 21. Okay. So, nabatian na ito ng unang abay sa inyo mga zodiac sign para man sa itintag sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw. Pero hindi nyo man pagkalipatan ng atong sa ni Dr. Alfred Pure Mangosteen Choco with Stevia. Siyempre, isa man ang produkto sa Dr. Alfred nga may Philippine B5 kag USFDA sa lugar. Nga mga commercial. Life Mga namyones to no? Sa itong din ang mga kauturan, sa itong mga tagpalamating nga po sa itong sa Facebook Live. Yes! Ara si Inday Melanie Celiado, good afternoon. Kay Rines Algoser, good afternoon. Wow, kapisan. Kapisan, nagapang-tiles ang balay niya. Region, Salgo Family, good PM, Tita Wes. Salamat kit sa inyo, Inday Melanie, mayong hapon, halong man tanan-tanan kit. Hello, they will mag-greet ko lang di Los Cielos family. Halini na kay Inday ni Lida de Los Cielos. Jack Balaan, Aguador. Ha? Long time no hear. Kamusta na ikaw, haluman? Good afternoon, Tita We. Good PM. Greet ko lang Vargas and Bello family. Nicole Gali. Si Nicole, yes, Nicole Hambalya. Nicole Hambalya to di ba? Si Nicole, pamo ka na bala. Salamat, kid. Kay John Ray Castañares, update lang po sa yes.
nasabat ko na kaina. Ha? Salamat, Gid. Kay Eden Kasuyon, may hapon tito monitor lang kami diri sa may barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Paki-greet lang happy birthday sa akon brother kay Orlando Zapanta. Thanks, Gid. Keep safe and God bless. EK Villares Archivar. Aha. Watching live, Tita We. Ramona Chivar and Luces. Salamat man sa inyo. Alex Fuentes is watching. Be safe ko nito hambal ni Alex. Tito Wilma, happy weekend sa imo and be safe. Salamat man. Again, kay Ma'am Elizabeth. Kay Chona Hofalinia. Yes, salamat man sa inyo tinayin. Kag, kay Inday V. K. Bodski. Sa ko nito could be watching from Murcia. Pa-shout out po sa Family Salga sa Barangay Mailong bago sa thank you. Kay Gemma Octiva. Hi, Tita Wilma. Watching from Bago City. Yes, oo. Salamat, Kid. Kay Melanie, sugiton dira sa may Minuyan Murcia. Sa inyo tanan, upod kanday Sherina Palmares, sa Pamilya Palmares. Salamat, Kid, sa inyo tanan. Tita Wilma from Bia Jonathan. Thank you, Kid. No? Salamat gid sa inyo dira tanan. Ano na binaton kay nakapaidalong kita sa quarantine, ti maburubudlay para sa aton. Choy na Hofalinia. Yes, salamat man dira sa imo kag ara man ari lang tadi. Lamit Judosyo kay Rose Guevara. Salamat man. Love man. Kamupod kamo ni Nining. Salamat man sa inyo. Okay. Ay, oo. Ada man si Rowena Castillo de la Cruz. Salamat man. Nakuha na siya. Pundo na siya. Okay, gustuhan lang na ito sa wala na itong malabutan, pasensya na. Ha? Tapuso na itong dugay-dugay. Relax lang ka muna. Okay, Tito Wilma. Balance. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapa. Ang oras ginadulong sa Okay, ang ito na para sa complete management sa ito man. Liver, siya po yung DTX 500 capsule. Abin nyo kaya nga DTX
You died, Jesus, you died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Nato na gaton pagpagamuyo. Updianay ninyo si Tito Wilmo sa makadali sa pagpagamuyo sa orasyon. Taratas, batok sa COVID-19 para sa atong tanan kaayuhan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Padayon kami nga nagaampo sa imo, kag padayon kami nga nagapangayo sa imo kaluoy, sa among ginatubang sa karon nga pandemic and COVID-19. Kaluoy kami Ginoo. Amen. Yes, padayon na naton kalingawan malaning aton ang atong kaning horoscope. Yes, ayon nga kita sa awit, daligig lang. Sa mga awit, sa mga mga netaw, Marso 21, tubtob, Abril 19, no? Sa mga awit, ano man ang gusto mo, abi mo, anong gusto mo karon nga adlaw, maangkon mo. Kung ikaw mag-focus sa imo ginahimo, wala sa mangin problema sa inyo dapat hinuon. Magsuwati mo man nga mga numero 45, 52, 33, 21, 38. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus na tao Abril 20 to Mayo 20,
Kung damo ka energy, wala rason para hindi mo matapos sa imong mga trabaho. Correct. Ha? Gani, go na Taurus, ana. Suwerte mo nga mga numero, 35, 46, 11, 54, kag 45. Mocha brown is your lucky color. Tayo kita sa zodiac sign ng Gemini, at mga Gemini, amoy ni mga tao, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Ikaw, Gemini, hindi ka magpa-apekto sa mga nagaupang sa imo gustuhin niyon nga kaayuhan. Mas magkapayo para sa imo, pabayilan sila. Ha? Focus ka lang. Hindi sila pagtansa. Mas suwat mo mga numero, 31, 52, 14, 45, kag 22. Electric blue is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22, abi mo ma-express mo bala ang power sa imo paminsaron karon nga adlaw. Tungod amo ina ang natural para sa imo Cancerian. Importante, pagsali ka lang sa imo kaugalingon. Mga masuwati mo nga mga numero 30, 20, 32, 54, kag 45. Pearl white is your lucky color. Kag sa mga leyon, katapusan nito yung zodiac sign, para karon nga adlaw, Hulyo 23, Octubre 22, ang imo balitsagon balaleyo, na ang imo balitsagon nakadepende man na sa paggamit mo sa imong paminsaron mo kag sa pagbatsyan mo. Na? Gamita ina sa kasanan para nga maging mataw kayo ang imo kabuhi. Mga maswati mga numero 23, 36, 42, 51, kag 11. Your lucky color is sky blue. So, nabatiyan natin ang kabuhusan nito ng mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga adlaw, Sabado, Disyembre 12 tuig 2020. Yes, Tito Wilma, kung sa itong per-countdown, we only have 104 days before Christmas Day. That is December 25, yes, so Tito Wilma. And 111 days before New Year 2021. Amo nang preparahan naton. Bisan sa simple lang mga bagay, kag mag-prepare kita para buwas nga adlaw. Para sa itong mga lola kag lolo, post na liwat Happy Grandparents Day. Lola kag lolo para buwas nga adlaw. Kag ang itong Bible verse for the day, halin sa 1 Peter chapter 1, verses 8 and 9, it says, though you have not seen him, you love him. And even though you do not see him now, you believe in him and are filled with an inexpressible and glorious joy. For you are receiving the end result of your faith, the salvation of your soul. So, salamat mga pagyanggan natin na mga tagpalamati. Happy weekend sa inyo. Happy Family Day and happy celebration para po sa mga lolo kag lola. Happy Sunday. Sa linyas na naman, standby sa matawag ng drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon